Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10 ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Pinyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Channel 11, kag sa bumabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 112 ka mga water filling station sa Bacolod ginpauntat sa pagbaligas ng tubig bangod wala sang permit. Mga bisita kag media hindi pwede makasulod sa evacuation center sa Himamaylan City. 8.5 million pesos gabalor sa shabu para sa maskara nakuha sa buy-bust operation. Empleyado sa syudad sa Bacolod, biktima sa buka kotse. Kag sa good vibes, si Palay Vibes sa Panaad Park sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Tropical Depression Maymay, isa na lang ka low pressure area pero may isa pa ka tropical depression nga nagapasulod sa Pilipinas kag pagkatago naman nga Neneng. Ang sentro sa tropical depression ang yara sa 1,400 kilometers east ng extreme northern Luzon. Ining may dala nga kabaskugon sa hangin nga nagalabot sa 45 kilometers per hour. Malapit sa sentro kag pangmadlos nga nagalabot naman sa 55 kilometers per hour. Ginapaabot nga magasulod ini sa par subong nga hapon kag mangin isa na ka tropical storm sa Sabado nga adlaw. Kung makasulod na sa Philippine Area of Responsibility, pagkatagon ini nga si Neneng. Ang ika-14 nga bagyo nga nagsunod sa Pilipinas subong nga tuig. Ang Western Visayas lakip nang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga miupod nga lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Sa number 9, pondo para sa ginaduso nga Panay Guimaras Island Bridge ang ginaduso sa Regional Development Council nga malakip sa Philippine Development Plan. Ginaprubahan na sa katapos ang Regional Development Council sa Western Visayas ang pag-endorse ng funding kag implementation sa Panay Guimaras Island Bridge Project. Wala nalakip ang Guimaras Negros Bridge Project nga ginapangitaan pa sang pondo. Sunod sa kay Aresio Casing Jr., OIC Regional Director sa National Economic and Development Authority 6, ang Island Bridge Project ang kabahin sa mga agenda nga ila ginapaabot nga malakip sa socio-economic agenda sa Marcos Administration pinagi man sa Philippine Development Plan. Ginalauman sa katapos ang RDC sa pagpanguna ni Bacolod City Mayor Abby Benitez bilang RDC Chairperson nga mabalay ang Regional Development Plan antes sang Pebrero 2023. Prioridad sa RDC ang mga programa nga naangot sa economic transformation sa pungsod kag sang rehiyon makaligad man sang halit nga natugas ang COVID-19 pandemic kag mga kalamidad. It is an uphill battle given the headwinds, both economic, both domestic and globally. But with our combined efforts and mitigating actions, we aim to minimize the damage and reduce the vulnerability of our families, our economy, and the environment. Sa number 8, ang pagpabaskog sa tax collection. Inigreduso sa karon para malagas ang proposed annual budget for 2023 sa Bacolod nga naglabot sa 3.250 billion pesos. Nabato na sa Konseho sa Syudad sa Bacolod ang reduso nga 3.250 billion proposed annual budget para sa 2023. Sunod sa Councilor Thady Saison, pamuno sa Committee on Appropriations and Finance sa Konseho, natala na sila nga magpatigayon sa hearing sa Nobyembre para matalakay ang proposed annual budget. Ginasiling ni Saison nga halos palarehos ang annual budget sa 2022 kag 2023, epekto sang 300 million pesos nga budget cut halin sa national tax allocation. Pero nagapati siya nga sarang malagas ang budget deficit kung mangin efficient ang tax collection sang syudad. Gintunaan sa konsehal nga sa duha pa lang ka barangay may nakolekta na nga 200 o 20 million pesos ang syudad halin sa tax kag permits. So that's for the two small barangays of Bacolod. So you could just imagine with 59 more barangays, may mga dagko pa. Biskan ma-average ka lang 10 million kada barangay nga maka-generate ka pa times 59 mga dako-dako man, mga 500 million man ang collection no, on the average. Pero hopefully maigot ang 300 nga shortfall. Sa number 7,
Bacolod Mayor Albi Benitez gitagaan na sa authority to sign sa sanggunian panalawigan sa Bacolod para sa ginaduso nga consultancy agreement sa 3 ka mga opisyal sa Kapitolyo Provincial. Sa regular nga session kahapon sa SP, ginatagan na si Benitez ang authority to sign para sa consultancy agreement sa tunga sa syudad kag sang 3 ka mga executive sang Capitol. Ini kasunod man sa pagtugot ni Governor Eugenio Jose Lacson kanay Provincial Administrator ni Fernando Diaz II nga mangin consultant for administrative matters and systems review. Teresita Lopez Arandoni, Provincial Hospital Chief Mary Ann Maestral nga mangin consultant for health and hospital concerns kag Provincial Economic and Development Department Head Lucille Helvolea nga mangin consultant for special projects and economic affairs. Sa sulat ni Lacson, iagin silingang among alihok ang makabulig sa pagpaayos ang delivery sa basic service sa Bacolod kag magatuga pagid sang harmonious relationship sa tunga sa probinsya kag syudad. Damlag pa, naaprubahan na sang SP ang appointment ni Valerie Juliero bilang consultant for health insurance and healthcare. Sa number 6, empleyado sa syudad kag utod sa isa ka konsehal sa Bacolod biktima sang buka kotse. Ginbiktima kagabi ang isa ka empleyado sa syudad sa buka kotse nga nagluntad sa Circumferential Road malapit sa Bagakori sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Sunod sa biktima nga si Mark Salanga, utod ni konsehal Israel Ising Salanga, iya ginparking sa kilid sang dalan ang isalakyan kagabi. Kag sa iya nga pagbalik, nakita niya na lang nga buka na bintana sa iya sini nga passenger seat. Ang bag, sapatos kag mga bayo nga ginulubanta nagabalor tanan sang 15,000 pesos ang nakuha sa iya. Sunod naman sa Police Station 6, ila na ginausisa kung sino ang yara sa likod sa pagbuka sa bentana sa salakyan ni Salanga agon ila siya matapna kag hindi na maliwat pa ang pagpangbiktima niya. Wala sang kaantanan sa Mascara Festival ang natabo ng insidente, kalayo na sa site sang selebrasyon. Sa number 5, 8.5 billion pesos kabaloro sa suspected shabu nga kuntani para sa Mascara Festival na-recover sa buy-bust operation. Na-recover sa buy-bust operation kay nasang kaagahon sa Purok Bulinaw, Barangay 1, ang 1,250 grams ang ginasuspetsuhan shabu. Iniginubanta nagabaloro sang 8.5 million pesos. Dakop sa buy-bust operation ang mag-live-in partner nga sanay Alvin Cristales kag Regina Escosio, lunsay mga high-value individual. Ang mga inisuro sa pulis kag sadto naman nga naaresto may kaangtanan man sa illegal nga droga. Sunod sa PNP, posible nga para na kuntani sa Mascara Festival ang nabawi nga shabu, bangudyara na sa tunga-tunga sang selebrasyon. Detain sila sa karon kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 4, Iloilo Province nag-record na sa pinakaunang nga kaso sang African Swine Fever. May na-record na nga kaso sang African Swine Fever kung ASF sa probinsya sang Iloilo. Ini ang ginconfirm sang Iloilo Provincial Veterinary Office. Ang probinsya sang Iloilo ay kaapat nga probinsya nga producer sang baboy sa Pilipinas. Ang Negros Occidental Provincial Veterinary Office ang nagahulat pa sang opisyal nga report gikan sa Department of Agriculture. Sa karon, may ginapatuman ang probinsya nga pork ban sa mga rehiyon nga may kaso sang ASF. Natala na magsapol ang Task Force Regional ASF Council. Istrikto nga ginapatuman ang pork ban sa probinsya para mapangapinan ng 8 billion nga swine industry sang Negros Occidental. Sa number 3, Army kag NPA liwat na naman nga nag-ikwentruhan na sa Himamaylan City. Samtang ikawalo nga encounter subong lang nga bulan ang nagluntad sa Gihulngan City. Nagluntad kahapon ang kaanom nga encounter sa Barangay Carabanan sa Himamaylan City sa parahing hot pursuit operation sa militar. Sunod sa Army, ginbulubanta 5 ka mga miyembro sang Central Negros 2 sang CPP-NPA amo nakaengkwentro sang tropa sang 94th Infantry Battalion. Naglawig sang 5 ka minutos ang pagbayluhan na isang lupok. Wala man sa may nasamaran o kung napatay sa bahin sang Army. Samtang sa Barangay Kulapaan sa Gihulngan City, nagluntad kahapon ang ikawalong enkwentro, subong nga bulan sa Oktubre. Isa sa ginapatihan, patay sa hanay sang rebelde, pero wala pa sa may na-recover nga bangkay. Naglawig sa 5 ka minutos ang enkwentruhanay sang rebelde nga grupo kag sang 62nd Infantry Battalion. Sunod sa Army, plano kuntani nga magpatigayon sa extortion activity ang mga rebelde sa lugar, apang napunggan ini sang Army.
Sa number 2, pagwa sulod sa mga evacuation center pati na ang pagbisita ang ginaestriktuhan sa mga evacuation center sa Mamaylan City. Katapos sa media ang wala gitugtan nga maka-interview sa mga evacuees. Samtang iklaro naman sa alkalde nga wala sa may ginapatuman nga news blackout. May report si Barbara Mijares. Sa evacuation center sa Barangay 1 sa Himamaylan City, hindi basta nga may makagwa ukon makasulod. Sirado ang gate kag may mga nakabantay. Ginsiling ni Provincial Social Welfare and Development Officer Merly Garcia ang mga evacuees wala basta-basta ginatugutan nga magbiya sa site. Magluwas nga importante suno sa iya ang mga nagagwa ang ginapalista. Inibangod responsibilidad man sila sang tagsa ka evacuation center. Nakapaskil man ang notice nga ang pagbisita wala ginatugutan maglapaw la 7 sang gabi. Nagbisita si Gobernador Eugenio Jose Lacson upod sa mga opisyal sang DSWD sa pagpamuno ni Yusek Vilma Cabrera sa mga evacuees nga yara sa Barangay 1 pero wala gintugutan ang katapos sang media sa pagsulod sa evacuation center. Bisan pa ang pagkuha sang video kag litrato ginpauntat man. Pathag ni Mayor Raymond Tungson, wala sang news blackout nga ginapatuman. Ongoing pa ang operation sang militar kag ang amo nga protokol ang desisyon sang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Kung may luyag nga impormasyon, yara siya, yara man ang DSWD, bisan pa ang incident commander suno sa iya. Ang sa subong nga senaryo, we will have to understand anay nga there is an ongoing operation, no? Like even us, no, don't even know the complete protocol sa military. What we're doing right now is just really trying to resolve the collateral damage ang mga constituents nga naiko, no? So right now, hindi man niya nga may ara kita sang blackout or news blackout. You have the governor with you have the mayor with you, the incident commander can easily answer your questions, and the DSWD people is represented by RD Nochete. Ara man siya para magsabat. Sa phone interview kay Brigadier General Inocencio Pasaporte sang 303rd Brigade, iya ginklaro nga wala sila nagmando sang pagdumili sa media sa pagsulod sa evacuation center. Ginsiling man sang Regional Director sang DSWD, Carmelo Nochete, hindi man sa ila nga tratapan naghalin ang amo nga mando. Ang evacuation center manager ang in charge kag ini ang sa idalom sa LGU suno sa iya. DSWD has no control sa pag-manage sa evacuation center. Ari kami diri to coordinate with the LGU and other NGOs kung may NGOs man, no? Sunod kay Governor Lacson, sa iya nga paghinunanon sa mga evacuees, sila nagahandom nga sa mas madali nga panahon makabalik na sila sa ilang nga mga puluyan. Luyag man nila nga mapasiguro nga may nagakaigo nga assistance sila nga mabaton, tubtob nga matugutan na sila makabalik sa ila puluyan. If you're wondering what's the sentiments of the evacuees here inside, they have one common sentiment. They want to go back to their areas already, but are willing to wait, and they still have their full trust and confidence on the military. Ginklaro naman sa mga opisyal nga humalin sang ginpatuman ng evacuation, 3,000 tubtub 3,500 lamang ka mga persona ang nagdangat sa mga evacuation center. Ang masobra sa 18,000 kadamlag pa gin-report sang DSWD nga nag-evacuate nagatumod sa kadamuon sa persona nga naapektuhan sang armed conflict. Suno kay Tungson, ang mga apektado nga yara man ayhan sa evacuation center o kung nagapabilin sa ilang mga sityo ang pareho nga nagbaton sang assistance sa gobyerno. Sa karon ginapasiguro sang DSWD National sa mando ni Secretary Erwin Tulfo nga may na preposition na nga mga food o non-food assistance para handaan na and kaso nga maglawig pagid ang amo nga sitwasyon. Sunod kay Pasaporte, padayon pang assessment kung tigayo na nga makabalik sa ilabalay ang mga evacuees. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagdangat na sa 112 tanan ka mga water refilling stations sa natukiban nga wala sang sanitary kag business permit. Wala sila nagitugtan sa City Health Office nga magbaligya sa tubig samtang wala pa makakomply sa mga requirements. May report si Nico Delfin.
Humalin pa sang nagligad nga si Mana, masako ang katapos ang Environmental Sanitation Division sang City Health Office sa pagproseso sang sanitary permit application. Kadamaan diri ang para sa mga water refilling station nga ilan natukiban nga wala man sang business permit. Suno kay Dr. Grace Tan, pamuno sang Environmental Sanitation Division, sa 240 ka mga water refilling station nga ilan na inspeksyon, 112 na ang natukiban nga wala sang sanitary kag business permit. Ginrecommend man sang CHO ang temporaryo nga pag-undat anay sang pagbaligya sang tubig sa mga water refilling station nga wala pa makaproseso sang ilang mga permit. Per Resolution 772, they would go for a temporary na cessation na isang operation and selling of products until they submit some mga requirements natin. May pila naman sa tag-iya sang tubigan ang voluntaryo na nga nag-untat sa pag-operate para magproseso sang requirements. Ako yun, nag-voluntary close ako. It's because gusto ko i-comply na yung sanitary permit ko. Ang processing, good life siya, pero at least, ginaamatamat ko na siya ng process. Ginaan ka good life sa pag-process. Why do we need to have the bacteriological exam and the physicochemical is para may gauge kita on how massive is the contamination sa aton water sources, and it would boil down sa inang wala taba na toilet, how pag ginapagwa naton in a body of water or open defecation, kita maghihapon ang tanan ang masuffer. So it's just but fitting na we would regulate or monitor on those things and make recommendation for that. Ang masupog nga monitoring kag inspection sa mga water refilling station kabahin sang tikang sang CHO batok sa cholera case sa Bacolod nga naglabot na sa 3. Ginrecommend man sang CHO sa mga kabaranggayan ang chlorination sa iban pa nga water sources na lakip dring mga bomba kag mga bubon. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa good vibes, na-miss mo na bala magpasipalay, pero ginakapoy ka magbiyahe. Nakaibalo ka mo bala nga bisan diri ka sa Bacolod, pwede mo ma-feel ang sipalay vibes kag matilawan ang ilang mga produkto. Paano? Yaring report! Pensar anay isang sinigabata, ara siya sa beach. Ano pa? Hindi siya makuntat-hampang sa balas. Wala siya sa beach kundi sa booth sang Sipalay City sa Panaad Park. Ano abi kay pagsunod mo pa lang sa booth ang ilan nga iconic nga wow Sipalay nga signage ang magasugata sa imo. Replika ini sa ilang poblasyon beach nga signage. Mayara man din sa shipwreck. May mga burador nga nag-represent sa popular nga kite festival sa syudad. Kag syempre, hindi madula ang flying fish o kon barungoy nga main product sang syudad. Ang sunod sang booth under the Sipalay Sea ang vibes. Makalilingaw ang 3D nga background nga popular nga ginakadtuan sa mga bisita para magpa-picture. Ano man value sila concept? Very creative. Gaman. Ay sa painting Do watchag mo na sa bye-bye. Do ka realistic. Okay. Sunod sa tourism officer sa syudad nga si Jack Lacson, hindi lang ang mga popular nga tourist attractions sa Sipalay ang ari diri. Matilawan man sa mga bisita ang mga local products sa Sipalay sa ilang nga booth. Isa na diri ang uga nga barungoy. Ano damo kita gina-offer of course aside sa amon nga mga tourist attractions, no, mga gina-feature namon nga tourist attractions, damo kita local products nga gindala diri no para ma-share namon sa mga guests and of course sa mga Bacolod City residents. So mayara kita barungoy or flying fish no, which is the main fish product isang Sipalay nga ara siya sa in sardines or in Spanish style form kagang dried no na flying fish, and also upland products or coffee and other produce man sa Sipalay. Kag nakatilaw ka na bala sa ginatawag nila nga keeping. Isa ini ka popular man nga delicacy sa syudad kag only Sipalay lang matilawan. May ari man sini ginabaligya sa ilang nga booth. May ara kita subong sang keeping no o kon ang amon nga to nga kasaba nga chips o kon wafers nga kundi gin grate siya nga kasaba tapos gingulad kag ging fried. So this is something unique no sa Sipalay City nga wala siya sa iba ni LGUs, and we're trying to promote it nga para may ara naman something new bala nga pwede namon ma-offer sa mga bisita.
Ang mga booth sa Panaad ay nabukas ng Lunes bilang pag-upod sa Maskara sa Panaad Celebration. Mga bukas ang mga booth sa mga LGU, pati ng iya sa Sipalay City, tubtub October 16, Domingo nga adlaw. Kagamuyad to mga balita sa Negros, subunga adlaw kay sa panahon karon. Nagakadapat nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot, pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.